mga kapuso, state of calamity gindeklarar na sa Iloilo City bangon sa mga kaso sa pertussis o whooping cough. Mas agresibo nga pagpangbakuna batok sa balatian nga pertussis ginapatuman na. Kapuso halong samtang diri naman sa Bacolod City una nga suspected pertussis case sa syudad na record. Yaring balita ang gitutukan ni Zen Kilantang Sasa. Ginpaidalom na subong adlaw sa state of calamity ang Iloilo City bangod sa nagasaka nga kaso sang pertussis. Base sa record sang Iloilo City Health Office, may 7 ka kumpirmado nga kaso sang pertussis sa syudad nga naghalin sa distrito sang Arevalo, Haro kag Molo. Tinutuyo sang deklarasyon nga magamit ang calamity fund para makabakal sang bulong kag bakuna. Kahapon una na nga gindeklarar ang pertussis outbreak sa syudad. Diri sa Molo District Health Center, nagumpisa na sa pagpanglista ang mga personnel sa mga kabataan nga nagaedad 0 to 59 months agud mabakunahan. Sa tanan nga mga nalista to nga mga kabataan, kag ang iban nga maski balay nga wala sang kabataan, sila ko tuktok ko na lang. Kay base may bala nga wala pa nalista. So mahaustos na sa panuktok sa kada balay kag kung sinodor ang mga bata nga wala pa nabakunahan, bakunahan na lang nila. Prioridad sang health center nga makapangbakuna sa Barangay Boulevard, Kalumpang kag North Baluarte. Ang iloy nga si Alexia ginpakonsulta gilayon ang iya 1-year-old nga baby girl bangod wala untat ang iya ubo. Gaubo siya 2 days na. Siyempre sa panahon subong bala kag may breakout padaan sang pertussis nga ang whooping cough na bala muna nga nagkadto gito diya kay para mas mayo nga i-prevent na lang. Samtang diri naman sa Tigum Pavia, Iloilo, 62 na ka mga bata ang ila gina-follow up agud makumpleto ang bakuna. Gina-encourage sila nga pwede man nga by next nga immunization kung may ara na kung willing na sila na amo na pwede man na. Ang manugduha ka bulan nga apo ni Nanay Pasita na schedule na nga bakunahan sa April 6. Importante yung papabakunahan dahil. Mayad lang mayad lang na lawat. Subong doble ang kampanya sang Iloilo PHO nga mapasangkad ang pagpangbakuna sa probinsya bangod sang tuman kanubo nga vaccination rate. Apang punatuhoy sa pagdeklarar sang outbreak, wala pa man sang naghimo sini sa kabanwahanan. Iloga probinsya sang Iloilo, 70% ang aton vaccination coverage. Wala nato nalabot ang 95%. So amo na nga may ara gina nga matuhaw nga mga outbreak of cases. Samtang padayon pa nga ginaberipika ang isa ka probable case sang pertussis nga ginatatap sa isa ka medical facility sa Bacolod City. Isa ini ka menor de edad nga hindi taga Bacolod City. Mas ginpahugot naman sang LGU ang 5-in-1 vaccine drive. Bangod makuha pinaagi sa droplets, ginapanugyanan ang publiko nga ipaiway-ana ang pagdugok sa magutok nga lugar kag magsuksok sang face mask. Nagpasalig naman sang handaan ang LGU in kaso magluntad ang outbreak. Ang kalabanan nga wala pa mabakunahan, amo na sila ang gakaapektuhan. But sa mga adult, hambal sang ni Dr. Insoli, it's a matter of the usual treatment of antibiotic is sufficient. Lakip sa preventive measures sa pertussis amo ang pagtabon sang baba kung mag-ubo kag magpangatsi. Dapat i-dispose sang insakto ang gingamit nga tissue kon wipes. Likawan ang pag-ubo sa kamot nga posible maglapta ang kagaw kag hugasan gilayon ang kamot sa tion nga makakontak sa infected person. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.